Sa Good Vibes, mga empleyado sa Bacolod sa sulod sa masobra sa 30 tubtub 40 ka tuig, gin-regularize na. 3 ka mga empleyado sa Bacolod gin-regularize na matapos sa masobra sa 30 ka tuig nga pagtrabaho sa syudad. Ginpirmahan ni Mayor Greg Gasatayang ilang appointment papers nga balasehan sang ilang pagka-regular nga empleyado. Iningat ika nga nagahatag sa ila sang permanente nga posisyon sa syudad. Lakip na ang benepisyo kag proteksyon sa mga regular nga empleyado. Suno kay Gasataya, ang pag-promote sa 3 ka empleyado isa ka pagsaludo sa ila dedikasyon, pagkamapisan, kag serbisyo nga ginpakita nila sa sulod sa madugay na nga tinion. Ginpahayag niya nga ang syudad nagakilala sa kabudlay kag kontribusyon sa mga tawo nga nagapalangga sa serbisyo publiko bisan pa sa job order status. Dugang pa ni Gasataya nga ang iningatikang hindi lang para sa 3 ka empleyado kundi isa ka mensahe sa tanan nga JO workers nga ang syudad nagatan-aw sang ila dedikasyon kag handom sang serbisyo publiko kag may posibilidad nga sila mangin regular man. Doing this for so many years, hindi sila nga nasubong na. Alin pa sa una mo nila gila na ubra. Okay. We should give credit to them also. Okay? Deserve nila nga mahatag at tanan ng benepisyo na pwede nila mabaton for serving decades sa syudad